Patay sa kanegosyante nga nag-inquire sa ginabaligya nga lote sa barangay Mat-Imiagaw, Iloilo. Matapos nga gilutang sang sospek nga ginpayag may nervous breakdown na alas 3:20 sang hapon kahapon Mayo 9. Ang biktima mo si Pio Abiera, 45 anyos ang barangay Takas, Miagaw, samtang ang sospek naman mo si Renato Fredicilio, isa ka senior citizen kag nagasoplar sa nervous breakdown na. Base sa investigasyon sa Miagaw Municipal Police Station, ginpayag ni Police Captain Francis Don Lumahan ni Hepe sa Miagaw PNP nga nagpadulong sa barangay Mat-I ang biktima agod nga mag-inquire sa ginabaligya nga lote. Apang ini ang gilutang sang suspect nga wala sa pagpangduha-duha. Andyan ako mismo sa harap, may sumilip sa bintana at binaril kami ng 2 beses. Luckily hindi tayo natamaan. May nagkaroon tayo ng exchange of fire. After that, tumawag ako ng responde from Mobile Force and from SWAT naton sa provincial office. And then pag-abot nila, nagkanda ka magita-attempt kita na pasok, but then na-retaliate ang aton nga biktima. Sa diyan ginapaputukan niya kita, ginisagwa pag aton nga SWAT nga gatit magsulod. Until such time nga nag-negotiate pagit kita sa iya. Dugang pa sa ngepe nga sa nagpatigayon sila sa hot pursuit operation sa balay sang sospek. Nagbato ini sa mga kapulisan gamit ang iyang armas o tanga ginapatian 45 caliber pistol. Kaya nagbaslanay na sang ninupok. Makaligad ang pila ka oras nga negosasyon. Apang wala sa gihapon nag-surrender ang sospek. Dito na gingamitan sang tear gas kag nasulod ang iyang balaya. Dito man nakita nga wala na sang pangalibutan ng suspetsado kag may igo ini sang bala sa iya lawas kag iningagaw pa kunta ni dala sa ospital. Apang nga gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa karon mga ka-K5, nagapadayon pang investigasyon sa Miagaw Municipal Police Station sa nagluntad nga insidente. Balita regional nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.